US Vice President Kamala Harris nagbisita sa Palawan, subong adlaw. Estados Unidos, handa ang depensahan ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa anuman nga pag-atake suno sa kay Vice President Harris. Si Ashley Liza, nakatutok. Subong adlaw sa nagpadulong si US Vice President Kamala Harris sa Palawan, ang lugar sa pungsod nga pinakamalapit sa West Philippine Sea sa diin may ginaangkon nga teritoryo ang China. Sa pagbisita ni Harris sa Palawan, nakikistorya ini sa Philippine Coast Guard, mga manugpangisda kag pila ka mga residente. Samtang sa courtesy call ni Harris kay President Bongbong Marcos kahapon, ginpahayag sini nga handa nga depensahan sang Amerika ang Pilipinas sa anuman nga pag-atake sa pungsod ilabi na sa West Philippine Sea. We stand with you in defense of international rules and norms as it relates to the South China Sea. An armed attack on the Philippines' armed forces, public vessels, or aircraft in the South China Sea would invoke U.S. mutual defense commitments. And that is an unwavering commitment that we have to the Philippines. Ginpasalamatan naman sang presidente ang nangin pahayag ni Harris. With the upheavals that we are seeing, especially in the region, these partnerships become even more important. Your visit is a very strong symbol that these relationships remain strong and that these relationships remain important, as indeed they do. Suno kay Harris, may madugay kag mabakod nga relasyon ang Pilipinas kag Amerika nga mas ginpabakod pa sang relasyon sa mga pumuluyo sang duha ka pungsod. Ashley Liza, Western Visayas.